Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian der isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa atong mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Lunes na kita, Setyembre 7, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan? Welcome to the show. Hasta kita takna alas 9:15 karon nga adlaw. Kumusta na? Nauna subong nga adlaw kun lantawon naton sa implementasyon sang home quarantine pass diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline! Apisar nga ti kahapon ini ang schedule supposedly nga mag-umpisa ng implementasyon apang bangod sa mando sang alkalde nga dapat may ara sang suspension sa paggamit sang HQP sa sulod sang duha ka Domingo kapon Setyembre 6 kag 13 wala sang ginalaw ang mga HQP holder nga magkabitbit sang ila HQP. Ti kapon damong gyapon nagguluwa. No, may ara gyapon sang nanikasog nga magguluwa. Pero of course, under sa sining ginapatuman karon nga mga regulasyon sang siyudad sa Bacolod. May ara sa mga exemption, particular na ang mga nagatrabaho. Aksyon Hotline! Hindi lamang sa pribado nga sektor kundi ang mga government employees ang exempted, ang mga essential workers exempted sa mga check-up points nga gin-set up sang BCPO. Aksyon Hotline! Kumusta kamo mga kaaksyon naton nga ti kahapon way kaguluwa iya o ang iban ti ara lang nagpahimunong sa ila puloy-an. Pero today, ang tanan nga nagauyat sang odd numbers pwede na kamo kagwa dira. Importante no nga ang inyo sini nga ngalan nabutang sa HQP kag kinahanglan isa lang sa isa ka pamilya nga ginatagan sang HQP ang pwede makagwa. Aksyon Hotline! Ang mga even numbers buwas naman ang inyo torno nga pwede kamo makagwa. Gakuriit subong mga driver halin sa tricycle pakadto sa mga jeepney kag taxi. Aksyon Hotline! Ang mga kaaksyon tanga nagamonitor karon nga aga, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe nga nabuksan tara ang aton sining nga chatroom, sa aton sining nga text hotline o sa aton sini nga Facebook page. Pwede nyo ma-search dira Aksyon Radio Bacolod. Available dira ang chatroom. Pwede kamo kapadala sang mensahe. Aksyon Hotline! Araman kita sa YouTube, bangod nga Aksyon Radio Bacolod. Hindi lamang sa on-air, kundi araman kita sa online. Aksyon Hotline! Ano mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Karon dugay-dugay i-check tani kay si Mayor Bing Nunadia nagpalayag na nga may ara sila sang ginapacheck sa pulis. May mga reported nga mga personalidad o kon pila ka mga persona nga nagmaniobra gid iya kag nagpatigayon asang ginatawag naton
Operasyon Manila kay may nagapang-imprinta kuno sang piki nga mga HQP. Action Hotline. Actually, kung makakuha ka sang piki nga HQP, why kaya magdaog Why kaya magdaog kung ang imo tuyo man lang makagawa ka? Agod nga ang imo comfort zone. Mangin maayo bala nga anytime makagawa ka imo kay gadulubli ang imo HQP. But take note, nga sa imo pagwa, ang risgo nga pwede ka matapikan sang COVID-19 mas mataas. Action Hotline. Ang Bacolod City nagpanguna sa gihapon sa mga ginapagwa nga resulta. Bangod nga ti may mass testing kita diri amo man ang probinsya kag nagatilingom, nag-accumulate pila ng suma total subong kakadamuon sang positive cases and active cases diri sa Bacolod City. Action Hotline. Ibaloon tayo na karon dugay-dugaya, kapin pagid sa bahin sang Bacolod City Police Office. Bala may ara na sila na tumod, may ara gid man subong na diskubrihan o na recover sila nga makonsider as fake nga mga dokumento o kon HQP. Action Hotline. Kaling di na kita makibot sa mga piki-piki nga pwede mahimo nga mga dokumento. Bangon nga bisan dokumento nga isang mga sa eskwelahan nga documents. May diyahan gani, kita mo na. Sa Manila ganito, mapobra ka lang sang diploma mo Damo niya maalam, kapin pa sa advance ng technology subong. Damo iya maalam, galing kiti iniyan di kani kaganansya, nalimatapikan kasang COVID, kalamay mo gid. Action Hotline. May ara man kaso, dira sa may area sang station number 9, nga gindakop sang mga operatiba, kaagahon pa ya. Managlabay ito, way gurog ekspektar, ambot ko na nga sitwasyon, nga ginakigan niya pa ya kaginabuyan, malain nga sugilanon kapulisan, ti kundi gindakop, kagara di tinido sa aton nga police station, check karon karon kon malapasakaan ni siya sang kaso. Action Hotline. Gintukod man diri sa sudad sa Bacolod, Emergency Operations Task Force. Now magluwas nga mayara na sang naga-exister nga Local Interagency Task Force. Ti area is separate Special Task Force on Emergency Operations. Tilantawon tanadi kay ang pag-intindi ko. Ang ginatugyanan subong kag daw siya ni ang nagatrabaho todo si City Administrator M. Ang. Action Hotline. Kag pila pagid karon ka mga update sa aton sini nga pagpangalagad kon party COVID update mga kaaksyon damo sa mga nagkalatapikan kag sa nagguruwa nga mga records. Hindi gid malikawan may ara naman kita kaupod sa media industry nga postman nga nangin positibo ang iya RT-PCR test apo ni Vice Mayor Elcid. Kag iban pagid nga tao nga hindi ka gid makambal nga hindi ka pwede matapikan sini. Bangod tanan kita vulnerable kapin pagid sa mga nag-expose ng lawas nila. Pero hindi kay sang apo ni Vice Elcid ni duway man niya gagwa kang nagatinerm lang sa balay nila. Tiyan mo na bla. Galing hindi mo gid ma-discount ang possibility nga pwede ka malatnan. Action Hotline. Karon dugay-dugay, madetali sinabantayan diri sa aton sining nga pagpangalaga ng patrol na galibot man sa sining nga matinion dira sa may east portion sa east portion sa Bacolod. Sining nga agagamat-amat na lawig ang linyahan na sa masalakyan kapin pagid dira sa may gin-set up nga check-up points lapit iya sa Helvetia. Damo da subong sa lakyan nga nagalinya kay ginaisa-isagin mo. Pati ang mga nagasakay sa jeep, ginapangitaan dokumento kon bala ini sila exempted o kon otorisado magluwas sa HQP nga mag-travel. Bala ini sila otorisado nga magwa gikan sila puloy-an. Action Hotline. Amo na gani suggestion ko kun way man lang kamo importante nga hilikoton kag ulobrahon sagwa, please stay at home. Amo na lang na
na ang pinaka-the best na tinirkas balay mo para likaw sa anuman nga disgrasya. Action Hotline. Mga reaksyon man sa pila ka mga city officials, by the way, may aras ang desisyon No nga ginapagwa lately ang kuwa parte pa ni sadtong mga kaso nga nag-involve sa pila ka mga city officials, mayara man sila sang mga reaksyon, parte baklanay bla sang sanitary landfill. Tiga pasalamat niyo ang mga city officials nga yara sa listahan nga at least may desisyon and finally ginambal nga hindi kuno overpriced. Action Hotline. Ayos Salamat gid sa magkaksuntang nga nagatutok ng karon nga aga. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangaragad. Duga-duga yung patrol i-check karon ta kundi nang ila sini nga location kay siging ila libotay kahapon kasubo man tong natabo sa border area dras Talisay, Bacolod. Kay ti mayara mag-asawa lain galing kay senior citizen sila. Gusto nila magtabok magpadulong sa Bacolod, mabaligya kon tani sang ila. Palangabuyan to negosyo to No, kasagaling kay ti amo na bla, ginadumilian ang pag-travel kag kun wala ka sang papeles, dokumento, hindi kaya pwede pagpalutson sa border area. Action Hotline. Di masubo man nga realidad, kaling ti ko pobre man tong duha, abot paano nila to dispose ang ila sining kasama. Action Hotline. Pero diri kita tinano, mayara na kita na siplatan, kay ini tinunto na giniya. Kung ako'y maglanta ko si Action Fred pa, tinuntri na ni kay di kita magsunod sa mga ulubraon sa iban nga pati HQP nagilang pikion pabla. Tisiling sa mayor, abi imbestigarin yun hindi lang nga nagapaobra sa piki nga ID, may salabton, kundi pati na ang naga-imprinta. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning di sa aton nga pagpangalagad is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO, ang ila Public Information Officer. Sir, how are you? Good morning. Action Art, good morning. Good morning sa aton nga mga ka-aksyon, sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati on behalf ng amon City Director, Police Colonel, Attorney Henry Viñas, mayong aga gid sa aton tanan-tanan, Action Art. Salamat gid sa time. Sir, kung lang tawon naton, subong gid nga adlaw yan nag-umpisa na ang istrikto nyo nga pag bantay, no? Parte sa HQ, pikikapon suspended man ini, no? Kumusta? Kag ang instruction ni Mayor pati sa mga fake name, may mga update kita sini? Yes, Action Art. Regarding sa mga report na nakalapot diri maski sa aton sa investigation section sa aton nga City Director, Okay. sa naga-imprint tabla sa mga peke nga HQP. Kaya mo man yung problema nato nagligad Action Art sang nag-ECQ kita. So again, subong ginapamonitor subong sa aton nga mga intel personnel to include sa mga intel naton sa mga station sang mga tao sa likod siniya sa mga pag-imprinta o ginaambal naton bla sa mass production. Okay. Kaya ini is a falsification of public documents ini siya, Action Art. Aha. So bali may ara na gid man kamo natumod or ginatutukan subong nga maybe amo maning ila mo dos nagligad sang under kita sa ECQ, Colonel? Yes, Action Art, may ginamonitor kita na sa mga area diri sa sudad sang Bacolod pero hindi pa ginato niya subong mahambal sa kahanginan kay ginamonitor tagid ang ini nga mga report kay hindi man naton basta-basta iniya mahambal naton ma-operate kung wala kita ya basihan. Kaya hindi kita gusto yung manginwala pulos ang ginaobra naton diriya sa sudad sa Bacolod kung basic health protocols ang paghabalan labi na gid ini ang aton yang implementation sang HQP. Aha. So sa subong ang aton nga dira ginaobra nga coordination gid sa aton nga mga adjacent units diri sa sudad sang Bacolod kag kami Action Art kapasalamat din nga may mga concerned citizen nga nagapalapot sa ilayang mga reklamo kag kabay patani kon madugangan pagid dira sa nakabati sa subong nga aga nga mag-report gid diri. Kay actually ang ginaobra ni sang aton diri nga mga bintauso nga mga kauturan tanan kitaya apektado siniya Action Art. Okay. Pero sir, paano naton ma-differentiate ni ang piki sa hindi piki kon
kapin pa ka baloy ang mag-ubra sila nga kung ng tawon nyo, tip ka ang gid-gid o kung daw tunay ang ID? Yes, Action Art, mabudlay din man i-determinar ang urig kag sa peke. Ilabi na gid ko ini ang HQP ginhatag sa Action Art nga blanco. Na, correct. Kay ang HQP tani wala may matabo sini nga mass production. Kung ginhatag ini may ara na May ya ngalan. folder. Aha. Yes, Action Art. Okay. Kaya budlay na naya sundon mong kag dapat may ara ni tani master list. Aha. Oh, kahit ma-compare mo ni kung sino lang pwede makagamit ng HQP, kag kung sino lang ang pwede. Kung may HQP, compare mo na Okay. Oh, so I just don't know lang kung paano inaging distribute sa mga barangay. Aha. Kung natabo para sa nagligad, niya ginhatag blanco. Kung ginhatag blanco, wala nang tagi ang ako niya permida yang ginahambal gani nga kung inyo pa madumduman niya ang aton ligad nga 4 days, nga 2 days lockdown sang ara kita mas testing, mas epektibo gani nga wala HQP. Aha. So ini pamatuod lang kung tagaan-tab lang kung HQP, maubra gid gyapon damo-damo nga HQP nga aton mga kauturan dira. Hoping Okay. kani nga ini na-anticipate ya sa aton nga mga barangay official, sa aton Aha. mga punong barangay nagapanghatag sang HQP. Okay. Pero ti ang aton nalang tutukan, Gurdi, among intelligence network, kung paano i-determine kung diin ini gina patigayon kung may ara gid man sang mass production, no? Kung nagdamo ini ang yalain pag ginapangwartahan, bala ginabaligya, kay sa komunidad, bisan baligyaan kas ni 100 pesos ang isa ka HQP, mapatol ka ni kapin pa kung mailig ka man iya magwa, Black, sir? Yes, sakto ka gidra. Very correct ka gidra reaction art. Na hindi lang 100 siguro basta hasta 300 pero kabudlay maghambal kung wala kita basihan, wala kita may madakpan, no? Okay. Mas manami kung may arag kita ma-apprehend, ma-operate dira. That's the time siguro nga makahambal kita nga ini nagaguluwa nga mga aligasyon or ini mga heresies matuod. But ang wala man kita gahambal nga gina-take it for granted ina nga mga report sa observation ni Mayor Bing, hindi malayo kadako sa posibilidad nga matabo ina. So amo ginaapilan namon gani Action Art nga tani mas naayara pangidra nga consensus sing magpalapot sa ilang mga reklamo. Kinanglanon ni gid sang operasyon ini sang tanan. Okay. Ang ginahambal ko gani nga ang aton diri ginaobra mapanubo, ma-minimize ang kaso sa COVID-19 pero sa ilang ginaobra, I don't think ini makabulig ya sa aton niya Action Art. Sige. Masip lang ko very quickly. Kumusta ang status subong? May mga reported na bala luwasad tong sa sumag nga tricycle driver nga daw naghaboy pa malain nga sugilanon sa pulista. Sa Bacolod City, sir, may ara na kamo gin-apprehend nga daw the same nga situation, the same nga case. Kag kumusta subong anong update gikan sa field? Yes, Action Art. Sa una naton nga implementation sa aton SQP starting niya kahapon, mahambal naton nga matawhay, generally peaceful, wala gid man kita may na sumalang, nasugata nga mga dalagpo nga mga problema. Pero hindi malikawan may ari gid man kisa dira yang mga hindi pagintindihan pero inaya matagaan sa ginya sa nagakaigo nga mga suggestion. Okay. Kaga kabaytani magpadayon lang ini ang aton nga matawhay nga implementasyon sang aton nga HQP. Kag ang isa pa naton nga na monitor sa siningaga, especially Lunes, nahambal ko naman ini kahapon nga ang Lunes siya pagpasulod kita sa Bacolod ang 6 to 8 hours maklag up din kita dira. So Okay. again, history repeat itself na naman. Aha. Kag naghabal ng city director naton nga dapat may ara kita daya provide nga priority lane sa aton mga medical frontliners, sa aton dira yang mga opisyalis ang aton syudad kag Banwa. Okay. Kag ang ginahambal sa aton dira mga supervisor. Aha. Kaya aga pa damo nagpanawag nga hindi sila kuno kalabay kung normal na sir pero again nyo lang po sa area kung di na nga boundary or border control Aha. para matagaan din naton gilayon sa nagakaigo nga aksyon. Aha. As we speak nga ni Colonel, may-ari nag-text sa aton. Siling ang Sigasco area ang salakyan hasta na sa Taytay sang sumag. Amo na kalawig kuno, sir? So, madamong salamat no sa texter na nag-inform sina sa akon.
Sa subong ipay ngagaw ko na subong dito ya pada dalan sang additional naton nga mga personnel kag bitaw naton nga mga kauturan dira para mapaganagan madiklag ina naton nga traffic. Amo na ginambal ko ni sila action at abi maghatag kamo tani 2 to 3 hours nga ning allowance ugaling iti. Yara gidya magsunog yapon sa ilang oras. This is new normal na action art, no? Okay. Kamo mismo, may araman kamo da kakulangan. Di ang amon gobra man kami sang amon obligasyon. Istriktohon taman ang pag-check sa mga ID, sa inyo da mga certificate of employment. No, among ginambal ko ni iyang paglunes. Set to allowance gid perme. Hindi man ikaw maklag up gidya kamo paglunes ya action art. Okay. So finally siguro kay ma-check lang kami karon sa patrolman kag inform ka namon kung din nga ma-areas ang may problema. Sir, ang aton apprehension sa mga violators from curfew and other nga gina-implement naton bangod sining COVID-19, kumusta may nagkanadakpan kita kahapon? Sa nagabayular ng curfew action art, may ara sita narakpan kagina nga 31 kabilog. So, Wow. panubo na gid man ang trend sa nga curfew violators, hindi pareho sa nangligyan nga tag-subrasyen. Labi na Gani gid sa man. curfew ta nga alas 8. Aha. Pero tani mas manaming kita ni kung wala tayo magkaladakpan ni 500 bala ini action art. Uy. Ang balairan sini. Kag isa kalibo para ya sa hindi taga Bacolod. Amo na gani nga kami gani gapilar gid sila nga wala man lang importante. Ano pa ang pulo sabi maglagaw pa kita kun gabi. Halos tanan subong sunod sirado man. Aha. Amo malagaw ka pa, multahan ka pa kun hindi kita kabalo magdisiplina sa aton kagulingon niya action art. Aha. Sige, on that note, kabalo ko medyo sako kapada kaga-supervise man upod sa kay Colonel Binyas. Keep us posted, sir, kung may aragin man mga update kag pwede naton mabulig sa Action Radio nga ma-inform ang public. Salamat gid kag may ngaga. Yes, manamo mga salamat action art. God bless po. Mabuhay po kayo, sir. Salamat gid, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Action Hotline. Sa iluwan ko very quickly sa Action Alvin Graba, kay-check ta ining mga reported areas nga daw grabe ang clog up. Ang isa diri nga nabato na ton report si Gasco. Mga border ni area ya ay gina-expect ko gini karon nga aga damo gini sa mga stranded nga masalakyan nga stranded di gina-istrikto mo kina isa-isa madokumento. May mga nagabiyahe nga mga PUJ, mga nagasululod sa Bacolod. Ti gina-check na sang kapulisan. Tiyan mo ng problema kung damo ang salakyan, hindi magidamong pulis at kuan gid kalamay hati gid ang guan niya. Patrol reports. Tagkaron nga agad din nga mga areas ang daw may problema. Let's have Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Action na art ang problema gid malaba nga traffic diri sa area sa barangay Pahanukoy along Araneta Highway umpisa sa may area ng Sigasco o Bangga Sigasco. Going iliya sa may taytay na ayon sang barangay Sumag. Grabe kalawig-lawig. Gamakon mo alin si Gasco na. Guro may tunga kilometro na. Yes, action na art makitan man sa ato sinang Kag Facebook hindi pa na Live. iya boundary sa Bacolod kag bago. Yes, sir. Hindi pa niya boundary mismo, no? Sa Bacolod kag Bago. Actually, subong diri kita nag-report makitan man sa ato sinang Facebook Live ang Okay. sitwasyon sang dalagan sa trapiko along Araneta Highway. Kung going ka south, wala problema. Aha. If you are, kung halin ka sa south, going ka diri sa north, pasulod ka sa siyudad ng Bacolod, amo na ni action na art ang medyo worst nga traffic. Actually, bumper to bumper, sa isang lane, or rather sa lane action na art, nasakop na ni tatlo ka lane abi, Okay. medyo traffic na gid, mga salakyan, Grabe, no? mga truck. Kita ko na sa imong mga pictures sa ginsendo kag sa live mo. Kuan gidya Oo. lawig-lawig gidya kag tatlo gidya ka linya ang okupado. Din naka-action art halin sa may Kwandampi, sa may Triumph Depot, bla. Area gyapon isang, I think, Pahanukoy pa ni or maybe Sumag. Pero kalabig isang linya sang mga salakyan, aram na dampi sa may Taytay ayon sang Sumag. Oh, No? magtaytay may kalabot na siguro mga
300 meters kuno na o basi sobra pa. Yes, sir. Actually, dira mismo ang sugod ang pinakaikog. Pag ang pinakapunta aksyon na art, going kita sa area naman sang Bangga, Sigasco, ang sitwasyon diri, aksyon na art, pitilagid lamang ka mga traffic enforcers and mga kapulisan nga nag-usisa man. Amo ni ang isa sa mga problema aksyon art, inabangod gina-usisa pa man of course, no? Ang ila sining nga mga travel documents, may araw ang aksyon na art gina pakita abi o ginapangita ang ila sining nga home quarantine pass and travel certificate, especially certificate of employment. Okay. Si Sir ang driver, pawang kutonta ang driver. Sir, like ka sa Action Radio, may pila na ka oras ang imo sining nga sir, sa nga traffic niya? Paling ka susumag? Isa oras. Isa ka oras na? Isa ka oras. Sir, aling ka susumag pagkanto ng Diribangga Sigasco? Oo, oras. Diyos. Sana ka oras. Amo na ka worst kong sa nga dalagan sa nga trapiko. Pero action Alvin, kundi may ang Sigasco, kung sa una maliko kasi na pwede ka nakaliko anytime, Sigasco Road ka na, no? Nga agyan mo, lapos sa circumferential ina. Pero subong niya, bisan mag-right turn ikaw, ginapangitaan ka gidapat, sang nagkakaigo nga dokumento, agon nga maalaw ka nga makasulod, amo na. Yes, action art. Okay. Ginapangitaan ka sa gihapon, sang mga dokumento, para makasunod ka sa gihapon. In fact, hindi lang mga iban nga mga motorista ang apektado karon, private. Yung iban na, mga pasayro, damo gid matiyag gumalate sa obrada, pro? Amo ni nga sitwasyon nasyonal, ang napapamanggutan ta kagina, ang minibus, no? Gakalin ni siya sa Kapakungan, sa La Castellana, Okay. pasulod diri sa Surdo San Bacolod, and he had mentioned, masubra na sa isa ka oras. Halin dito, action art, sa area sang sumaan, amuli ka. Makita mo da ang pinakapunta sini or ang ikog sang kalawigon sang traffic kung naglabot na naghamboy na stay-tay ito sang sumag? Yes, kagina, hasta lang kita ang patrol sa may Triumph, Dampi, ba? Ang Triumph Depot Action na Art belong pa ni, I believe, sa area sang barangay Pahalokoy, pasulod na sa Sumag. And dira kung ara ka sa may Triumph Dampi, makitaan mo ng Taytay Dampi Action Art mo. Dira na mismo nagsugod man ang traffic. And ang sitwasyon sini, ari nakita mismo Action Art sa Facebook Live, makitaan Bangga Sigasco. And diri na Action Art after diri sa may Sigasco Dampi, ma-check up pa lang sa mga kapulisan kag bitaw, maaka-amat-amat kanaya pasulod na sa syudad sang Bacolod because Okay. this time ang sitwasyon, ang mga kapulisan kasaka man sa mga minibus. Sa mga salakyan, kagagin check Manila, no? Subong aga, pila ka mga dokumento ang ginalantaw diri. Ang iban diri kung empleyado ka ti certificate of employment. Ang nakita nato diri, mga o kung piso ka mga pulis, no? Traffic enforcers. And ang iban pa diri action art, mga force multiplier, pero daw makitanta nga makabig balang kulang ini ang ila sini nga pwersa sini nga aga para makontrolar ang dalagan sang trapiko kay diri ang kalabanan direction art makamove ka yutay lang gid pero untat ka na naman. Why sa motorcycle lane nga daw ini mga motorsiklo diri kamo agi daw mo na? Wala sang motorcycle lane nga nagasiling diri kamo nga agi pero kung motor action art mas mahapos kay pwede sila kapangalihid mo. And kung going sila sa north direction from south, no? Okay. And ini action art hindi lang diri ang worst nga dalagan Ang makita ko subong sa imo live, daw hindi gid man amo nakatamang dikit-dikit iniya going south ini. Asa maging action art? Siling kong imo direksyon na ginatutukan sa camera mo going south ina amo na nga daw hindi tama ikaguto. Yes, action na art, no? Kung going south hindi masyado pagutok. Okay. Pero halin ka south going north amo na ni ang gutok kit action art. Tiya makon mo na kung nato ka pa sa pinakapunta tapos isa ka nakaoras na may posibilidad nga malawigan pang imo pagtiner. Yes. Atong gin-interview mo, lapit na lang siya makadungka sa inangan to, kung lapit na lang siya makalabot sa checkpoint. Na siya, no?
Ha? Nakalampuwas na to siya. Ang gin-interview ko kagina nga driver. Nakalampuwas na? No? Oo, nakalampuwas na sa may areas ng Sigasco. Okay. Going na siya. Bacolod nga way Action Art. Grabe ba? And aside diri, ang sitwasyon ng gani Action Art, so may dalan Araneta Singkang kadina, nga ginagala taman, worse man to, damon man to, laba naman tong pila. In fact, nauna pa to kay ginakay Action na, silin ko pa, ang wala mga pictures, wala sitwasyon. Sa diin to ya? Sa Singkang? Sa may Singkang dumping check-up point, no? Lapit sa Old Airport? Come again? Siling ko lapit sa Old Airport ang sa Yes, Singkang? actually, dira mismo, sa lapit sa may Old Airport Action na Art, ay aga-amat-amat man to laba sa linyahanay sa mga salakyan. Okay. Pero ina wala problema. At least mga 10 minutes lang ang imong hulaton. Pero this time, kung arikas may Sigasco Dampi, Araneta Highway, siningtan driver, sobra na isa ka oras ang ila siningapad. Kulat antes makalampuwas. Grabe, Diri sa no? dalan sa trapiko along Araneta Highway, Sigasco, Barangay Pahanukoy, Action Art. Aha. Tema So, kon awali nga muna sitwasyon. no kon why ka private sa nakasalakyan kay mayo na kon pribadong salakyan mo naka-aircon ka at least bisan na kuan ka na nagaupod ka subong kag nagasakripisyo ka sa traffic hindi ka masyado mainitan pero kung sa jeep kani o kung sa double tire ka sakay hindi na yamak Oo. ang panamalas mo. Yes, Action Art o din Action Art, no? Ang matapag gid ang pagpalamahas mo sini. Nakalabot ka na sa Sumag Traffic Market? kaya po. Come again? Nakalabay ka na sa Sumag Market da kumusta daya? Pagkato lang kita i-check up tam si karon Action Art, although diri kita nag-concentrate sa may pinakapunta abi sa asin dalagan sang traffic code. For the meantime, diri sa area sang Pahanukoy, inatungod Okay. diri mismo nakita naton ang isa sa pinaka-worst nga traffic na nakatulong nga Action Art. Pero basi ko ng iban, kung di pwede ka na kalusot sa Panukoy mo, pwede ka na ang iban na basi maglaktod sa subdivision sa Panukoy. Ha? Oo. Ang iban pwede dito na sa Tumaro, bla. Basi dito maliko naman, lusot dito sa may Kabog. Unan, pwede man. Na, Oo. di ba? And yes, Action Art, ang iban, base malabay sa may Villalordes. Villa O, sa Lourdes. may- Amo na gani kag magsulod Oo. kag naaslaya sa mga panimalay daya karon mag-clog up naman. Oh. Unan, isa pa na. In fact, ang sitwasyon sa mga Action Art, di kay mo wala na madugay nakamove ang pila sa mga salakyan halin sa may Sigasco Road. So, grabe naman, nagbalik naman ang clog up. Sa diin naman na, dramang gyapon. Sa hapon sa may Sigasco Action Sus. Art, halos hindi mo makita nga why it moving nga matabo, no? Kaya Aha. nga sitwasyon sa Action Art, kay kulang kung makasiring tabla. Para sa ako ling nga paghangop Action Art, kulang ang manpower for them to solve the problem. Kay magwa ka diri, duha na lang kalinya Action Art ko. Okay. Duha na lang kalinya. Pero ang importante diri, ang mga kapulis na mismo, Aha. naka-usisa sa travel pass, magduwa sa travel pass, may aran man diri Action Art nga ginausisa man nila ang iban nga mga certificate of employment para magapamatuod nga ikaw allowed gid sa pagbiyahe karon nga adlaw Action Art. Luwas sa Amo rin pulis, ano force multiplier nga nag-participar da, bitaw, Bitaw, ano ang pa? iya sang barangay, Barangay. sang Pahanukoy. Okay. Yes, Action Art, no? Iya sang barangay Pahanukoy si Ma'am ko daw gapang ngayib naman. Ang kagina pa kamuto, ma'am, no? Kagina pa kamuto sa may Sumag. Ang sumab na dati, diri na lang yatang duwa sa sumab, diri naman natrasaran di siya. Dito ka sa border, datik na. Dati lang sayaw, oo. Pero kung masulod ka rin sa Bacolod, worse na. Oo, diri na, antitigas po ng traffic mo. Pila na sila ka minutos na May hulat? sila ka na ka-minuto, be? Dito. Sobra na itong sa oras, eh. Ha? Sobra na itong sa oras. Uy, Kung nasa oras man sa Action Art. grabe. Oo. Pero Yeah. this time, diri sa Suwong sa may counter na sila Action Art. Ha? Subong ang sitwasyon, di kundi puno na gid ang tatlo ka lane. So, manabay ni sila. I think panabayo na lang ni sila Action Art para masolbar ang problema. Nga, Ma-counter flow nag-counter lang sila ya? Ma-counter flow na ni siya lang ilang direksyon. Ay, awer. Kay puno na gid Action Art. Uy, ti ko Ariyo, mag-counterflow ka, naglalala, pag inagkaroon kayong nagdulhog, ya pa sorto, kundi mabudaya naman. Gani man. Ah. Mga Action Art.
Alas 8:37, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang area sang Sigasco daw mo ni ang medyo may problema subong kay ginaisa-isa gid. Of course, tiyan mo man ang instruction sa pulis mo. Hindi man na pwede karon ng pulis, sige na lang kumpasan na, okay labay, okay, no problem, di ka namang check kundi dako na nga problema man. Now galing kay ang isa nakita ni Action Alvin, base ka monitor si Lieutenant Colonel Ariel Pico, daw kulang gid kuno man power to subong sir, basi augmentation ang kinanglanon tada. Action Hotline. Action Alvin. Yes, sir. Pamangkuton ta lang, sir. Dali lang na, sir. Live ka sa Action Radio. Dali lang yun niya, sir, no? Anong oras nag-umpisa ang grabing traffic sa inyo area, sir? So, ngayon na, mga 4 a.m., nag-start na nga damo na ang So, from 4 a.m., naghibi ang traffic until now. So, nag-anak-anak pa din heavy. Oo. As estimate nyo, sir, base sa communication sa radyo ninyo, Hunter, di lang pinakaikog sini? So, parang nabalan ko, nakaabot nila dito sa may tulay sa sumag. Sir, salamat, sir. Okay. Action na art, si Sir PO3 Di Mateo, no? Ang isa sa mga in charge ng diri sa area sa may Sigasco, Dampi Action Art. Hindi ka gali pwede kasulod na sa mga Villalodes kag mga pakadto sa mga residential area kay may mga tanod ka bantay na. Ara ko gali. Ako na ni Action Art na mas nagawas basta hindi gid niya makasulod. Ti ang isa man asang depensa sa barangay dalangan lang karong pabay ano na magsinulod na. Makon mo na residential na siya. Okay. Pagimuon mo na lang. Sige lang. Anyway, Action Alvin, balikan ta kada karon kag sa iban pagin nga area kay prioridad ta ni anay kay kabudlay mo na makon mo tong isa karon 30 minutos. Na ang problema sini kon may mga maglabay nga emergency nga matrap kay kabudlay na karon paano mo na pagwao naman? Gani, isa pa na action. Art kagina, anyway kagina may naglabay man kagina ng ambulansya halin south going there is north tabi. Sunod, counter flow to siya Action Art. Counter flow siya. Yes, sir. Sa ambulansya ng Action Art, no? Aha. Hindi man to pwede nga maghala to siya kaulat karon. May ara man gani di reaction lang tawa ba ng motorsiklo, nag-counter flow man. Absolutely. Kaya mo na. Ako ni kalala Action Art, no? Sang dalagan sang traffic diri sa area sang Barangay Pahanukoy o kon Araneta Highway along Barangay Pahanukoy. Pero so far, do mo malang ni, subong nga the worst gid iya ang sitwasyon o luwas abi dito sa Singkang kay naga nalabayan mo? Mas worse siya ikumpara mo sa may Singkang Action Art sang nasilita na kagina medyo 10 minutes ang kwanto kay naunat po naglakat kay medyo laba-laba naman traffic. Pero mga 10 minutes makalambuwas ka na sa area sa may area sang Araneta Singkang, no? Ang Action Alvin? Yes, sir? Ang supat mo daw mapungbunggo ka sa poste, ho? Gani man. Kita mo, kagina pag nakatato na siya na. Kagina pa kita kalakat. Pero makitaan ko naman, grabe gidya. Ang iba halos hindi naman moving Action Art. May mga dalagko pa nga salakyan, gali daw, ho? Yes, sir. Dalagko nga mga salakyan, auto, salakyan di pasahe, mga pick-up, ang bus, minibus from Pulupandan, La Castellana, La Carlota, halin sa South Abi, Balyacar Transit, di man galabay kag mga truck Action Art. Sige. So, amo na yung sitwasyon dari sa area sang Barangay Pahanukoy with action na ni Kiraw, ang action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Alvin? Yes, sir. Sige, lang sa Facebook mo, guro, kaya ko damo ka lantaw, kag basi mag-interview ka na? Yes, sir. Sige, thank you. Salamat, sige. Action Alvin Graba sa patrol, amo ng sitwasyon subong. Ambot sa ibang mga area, way pamalabayan sa patrol, diri ka ina sa east nga portion, sa Dalan Burgos, gamat-amat naman tuklag up kay na, no, hasta na sa somewhere in Bilianghila, pero hindi pa gid worst pariyo sini, sa natabo dira sa may area sang Aranita sa Pahanukoy. Kabay pa, no, mapadalaan gilayon dito sa BCPO sang augmentation, daw pariyo bala sa iban nga mga fast food chain, nga way kung nagalinyagin man nga damo, may nagakadto nga daan, kag magasiling sir, ano order mo ti niya, dapat may ara additional team,
Nga while mag-checks punta to, may nag-ausoy, may maglakat, sir, pala pinita ka lang tao ng daan, tanan nga motor, di ka mo, kundi dasig. Basi kung may jutay lang ang problema da, sa ilang sistema. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sa anong kaintangan Responsa
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga naga-monitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay.
hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline, may isa ka nag-comment sa report kay na ni Aksyon Alvin Grab. Actually, ang problema subong, hindi lang dira sa may area sang Panukoy sa Sigascong check-up points. Ang inablos ni Aksyon Henry na trap man diri sa isto damdamo maglida. So may circumferential kuno damo man da nagaklag mada subong, may traffic jam man. Action hotline. Tigaling kay may-ari sa kagawad nga nag-comment siling niya ang Aksyon Radio yun daw piho magbalita. Ay, anong sala sa report namon kay naghambal mo lang kami nga may traffic? Action hotline. Kagawad Tata Ramos sala gali ng pagbalita namon nga may traffic. O bulig ito gani kagawad sila nga masolbar na kag i-suggest. Hindi kay nag-report lang kami kung anong sitwasyon, nag-comment siya. Sila nga Aksyon Radio magbalita parte sa traffic daw piho. Nga kami na nagplano kundi naisip out. Action hotline. Ginabuligan ta kaning report abi pagbulig da. Ari man nga tao iya nga sa timpo ni siyang pandemic kagamoning problema subong ala pa kita aton niya ka comment nga daw ay sa lugar kaysa hindi niya magkabulig sa kay kagawad Daniel Tata Ramos. Di ni siya nga kagawad man sa Sumago sa Panukoy. Kagawad Peter sa inyo na. Action hotline. Kay silingan niya ang Aksyon Radio daw piyo magbalita. Anong sala singid balita namon? Kag in-inform pa gani namon si Lieutenant Colonel Larry Pico nga tani dugangan tawo toho kay nagaginutok subong. Hindi lang actually dira sa may area sang Panukoy, no? Kundi sa iban pagid nga mga check-up points. Action hotline. Morning lang kay Judge Mavil Maharokon. Damo gani nagapalabot isang mansilingan kuno laba-laba mansiling Judge Marocon to kag ang problema kay tihalin ka sa isa ka checkpoint labay ka sa ikaduwa gina-check naman liwat. Tuod no, mayo taning suggestion diri niya mayo tan ini butangan sang daw clearance bla note nga pagkalabay mo nga okay na sa isa ka boundary o kon sa isa ka check-up point. And then the following checkpoint kundi mapakita ka na lang sang daw makonsider na ton nga may ara abi sang clearance note kundi ayos nga damong yapon ang nagreklamo sa Sumag way kunos nagbaton no may pilak nga purok sa GK way kabaton HQP Alihis area may mga way pa makabaton way pa mga 100% dito ara naman sa barangay pero ano ba lang may mga problema. Online sa hotline. Gagawon ko lang, joining us this morning is Liga ng mga Barangay President, Councilor, Lady Glis Gonzales Palin. Ma'am, may ngagasi mo. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat gid sa time. Number one, kumusta ma'am? 100% na nga na-distribute ang HQP. Kag nanong update sa mga punong barangay? Okay, no? So, nag-update kita sa mga punong barangay. So, madamo na gid nakatapos ang HQP pass distribution, no? Except for Barangay Alihis, no, na may concern siya, naging kulangan siya kano home quarantine pass. So, amo na siya nga ato na feedback. The rest is nakatapos gid ang distribution sa home quarantine pass. Okay.
So nakatapos pero may mga areas, may ara pagin kapitan nga nag-inform sa imo nga nagkulang sila sang quarantine pass kay pang-distribute o kung ara na tanan sa 100%. Okay, so ang nag-report ng GJ is Barangay Alihis, may isa sila kano ka subdivision na wala na tagaan, Dodisi Cruz. I so, see. So amo na siyang i-report ka kung sa city mayor kay ang ato na home quarantine pass ang barangay hindi mo niya kapagusto kwa sang o kung pagusto request ang home quarantine pass, no? Okay. So tagaan na kami kota based on our population. Pag may may allowance lang, may percentage allowance. Aha. So tiiyak mo pa ng ilang taon ka kung why na nagkulang ang quarantine pass ng Barangay Alihis. Aha, sa DC2 na siya ang why pa sila makabaton. Yes. Okay. Pero ano ma'am ang mga pila ka mga problema kay gintagaan extension, ano ang mga concern nga nakita ninyo sa barangay upon distribution nga daw nagpa-delay man sa pagpangatag? Okay, no, so ti ang aton nga nag-meet dito sa deadline, no, although kagapon nagpa-follow up pagid kami sang wala na tagaan. But ang aton na problem is maghatag, especially sa subdivision areas, no, maghatag, sarado ang gate, yawang panuktok sa balay si volunteer o kung si barangay staff, no. Aha. So ti hindi man lang kita ang ginatagaan, may na sila 300 to 500 na balay pa na talagaan, no. So ti maproceed sila sa next house. So, ang problem is malaktawan. So, mareklamo ka wala na tagaan home quarantine pass, no? Okay. So, ang iban din nga nagareklamo sang last week pa niya, last Tuesday pa ang ilan na schedule, no? Kaya wala sila kanon, nag-ubra. So, amo na siyang usually na nagkakatabo action art. Kaya nga sa iban na sa record yun mo niya nakabaton na, but nag-deny na wala kay gusto gid sang isa pagid ka quarantine pass na even number naman ko, no? Gusto nila nga sa isang pamilya, duwaya bing ila, may even, may odd numbers. Yes, no, mambal sila na wala sila kabaton, but pag-check, nakabaton na gali. Dili kay gusto isa pagid ka pass. Okay, so which is not good, no? Kay karon ang guwa sa naiya, ang bilog nga pamilya niyo, kada isa, kada adlaw makagwa. Yes, correct, no? So, limited lang na ang number of pass na inhatag sa barangay, hindi kami nakapaayaw hatag, no? So, let us, follow siguro sa guidelines sa home quarantine pass na add ang even number scheme lang na siya. So, kung matupaan sa ato, naman ng ato na day na pagwa, kag magbakal sa ato na essential. Okay. Ma'am, masip lang ko very quickly, kundi nagwa na ang mga result kag ang estimated percentage no sang mass testing. I know that the barangay ginhambal to nagligad ni DNR Secretary Roy Simato nga ang barangay may dako nga papel sa sining pag-away karon sa COVID. Ma'am, kumusta ang contact tracing ta kay kabalo kita nga kung may nagpositive sa imo lugar sa mass testing? Of course, ang barangay isa gini nga magbulig sa contact tracing. Subong hindi man ni nagatag pagidugang nga burden o kabudlayan sa inyo, especially sa mga barangay personnel. Okay, no, so with the influx ng results ng mass testing, no, so which is very high, 12% to 13% ang nagkala positive with the mass testing, no. So sa seal-off pa lang, nag-double time kami from 2 teams, immediately nag-6 teams kami, kaya dapat ma-contain na ton ang seal-off, no. So plus the contact tracing, nag-add kami another team for the contact tracing, no. So wala tayo mahimo action art, it is the mandate. So adjust na lang kami with the influx ng positive case na to, no. So ang common problem talang is nang late bala na pag-inform, especially sang ato na pumuluyo, no. So natapos nang ilan na quarantine amo pag guwa kisa sang results, nga man niya kisa na natapos na nilang quarantine but ulihi sila nagpa-test, no. May man niya na nagpa-test but nagalagaw, so amo ginang na problem sa buong action art. Sa contact tracing kay ti kabalo ka do 35 bala ni ang pangitaon mo sa isa ka patient nga mag-positive kapin pa kun sige si alagaw to counselor? Yes, correct. Plus may non-cooperative gid yan, no. Ang first impression usually majority gid pag magpabalo na mo na ma'am, sir, we are sorry to say na tested positive ka based sa aton na record sa line list naging endorse sa barangay.
sala ng inyo na result. So, tidak pa lang ga-argue na kami. No? So, hindi magpato na positive, no? So, tidak pa ngayo pa result. Pero, ang ano man ang kanyang goal is mapadasig ang pag-contain, pag-extract sa ilada. Baka ma-contact trace da yun. But, kundara pa lang na level ga, ano kita. So, awareness lang siguro, Action Art. Buligan niya kami pa-aware na, sigunta, kung ano kita, kung part kita, kung nagwa na sa, kung si Juan de la Cruz nagpa-test, pag willing mo contact trace na ka, so, kung contribution mo, stay at home na anay kadali until magwa your result. Ma'am, since ka kamo isa sa, dira sa member, no, sa Emergency Operation Center kag Task Force ng Gintukod, ining mga nagka-positive atong sa result, automatic ginakuha ni sila sa City Health Office, ginabutang sa healing center? Okay, so pag bato namon sang line list, Action Art, i-home visit for the seal-off, then i-check kung ang iyan na area is feasible for home quarantine. Kung may room siya, may CR. If not, immediately, gitawag kami kay Dr. Pornan na in charge sa facility. Gina-extract immediately man sang DRMO. Kag I think si Mayor, based on our meeting, nagdugang ambulance from the barangays, limpang pull out anay to augment sang aton na extraction team, no? So, ginakuha na siya, ginadala sa aton na isolation facility. Sige. On that note, finally, basi may ara ka itugon sa magkapitan mga members mo and sa mga pumuluyo diri sa Bacolod, Councilor. Okay, no? So, sa aton na mga punong barangays, no, of course, ng kinanlanta, ng kapoy na ta, no? Since March pa, but this is mandate, damay na lang yun na, nang we will reach the end of the tunnel. No, so gamay na lang gid kag with the establishment sang ato na emergency operation center, everything will be in place kag organized na, no, kag hopefully kag of course kapasalamat kita sa effort sina ano kag gina-commend ang effort ng ato ng mga punong barangays. Kag hindi kita magulan, hope continue to cooperate sang aton na campaign kag ukdanta pagpangamuyo ng aton na mga barangay officials kag sa aton na na mga pumuluyo, no, ang aton lang niya is cooperation, no. Without you ng barangay cannot survive, no. So cooperation lang gid ang aton na health protocols, ang aton na contact tracing, no. Kung contact trace kita, kung nagpa-swab kita, stay at home, please. Stay at home kay majority gid na nagaobra, nagabiyahe kag nagalagaw, no. So please stay at home kag kung may symptoms hindi na magpaminsar kung nang stay at home kag patas dayon para at least sigurado para sa inyo na family. Kay ang nagagwa subong action drive, no, ang mga positives sa to last more gid sa contact tracing, no, member of the family na tested positive gid, no. So the early detection, early taman ang ato na family, ma-secure ang health ng family ta. Sige. On that note, Councilor, salamat gid sa time. Good morning. Thank you. Action Hotline. Alas 9:11. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mga Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa miton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
Radyo. Pagkulong yung kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nagkaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tempo galing Hindi ko malabutan maminsay karon na lang palihog sa udto. Kagawad Tata Daniel Tata Ramos, sir. Tawag ito mula si Colonel Binyas, sir. Kagambala nga sala ng ila maging butang nga sistemo. Kaya lagid sa kareklamo. No, hindi mo ya pag-ikontraw na Aksyon Radio. Kaya why man niya kami din nagtudlo sa ilang amo na daang butangan. Action Hotline! Kaya do sa piyo kamo. Aras kagawad. Buligi ganito sila traffic. Kag tudloy gani sila. No, kay namin siya kuanon guro. No, i-assign na sa pabuligon da sa may BCPO kag sa kay Colonel Binyas, no, kay do maalam siya no, para at least mapadasig ding flow. Way manada ang purpose. Amo ni nga basta may amo ni nga mando, alin sang una may problema ginadayon niya no sa traffic. Action Hotline. Base ko nang naminya sila niya hindi na daya border, correct. Geographically, magambal ka, hindi giman na border, sakto giman ang imo yung kagawad. No? Pero as long nga, ang amon diri ginatinguan, tama lang ni nga masugid, tas pulis, nga amon ang problema, subong kaginutok, kida, ay, kilain ba? Action Hotline! Wala tagaling tiyempo Inom ka na lang kagawad, Tata Ramos, Blario, gina-recommend ko sa imo, kaya ako gagamit siya ni Dr. Alfred's products kay Supervisor. Hotline. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.